May hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang nagapanguna nga napuno ka mga balita sa isla sa Negros ang amo ni gadulong sa inyo. Update niyo kami via Facebook, YouTube, kag sa KK Channel 11. Pagsubumabatayan niyo kami live sa FM station nga 91.1 FMR Bacolod. Kagaya ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. DOH na pagwasang advisory kontra acute gastroenteritis. Sa Talisay City, away mag-asawa nagresulta sa kamatayon sang mister. May dugang nga 22 sentimos kada kilowatt-hour nga balayran sa Sineco. Anti-smoking task force magasugod sa paglibot sa mga establishments malapit sa mga eskwelahan sa banason nga semana. Kag sa good vibes, sandbar hopping sa Northern Negros. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, nagdangat na sa masobra 1.9 million ang registered regular voters ang Negros Occidental, lakip na Bacolod City. Inibase sa Consolidated Quarterly Progress Reports ang kada banwa kag syudad para sa December 5 nga barangay kag sangguniang kabataan elections as of August 1 nga ERB hearing. May 662 ka mga barangay ang Negros Occidental. Sa among nga report, 12,542 ang na-establish nga mga presinto kag 5,653 naman ang clustered precincts. Ang lone district sa Bacolod may 330,621 ka-registered regular voters. Na-approve sini lamang sang House of Representatives sa third and final reading ang hagna nga nagapaisol sang BSKE sa December 4, 2023. Damlag paginpahayag man ni Senate President Juan Miguel Zubiri sa iya nga pagbisita sa Bacolod sadtong Setyembre 9 nga laban nga ipasarman sa Senado ang pagpaisol sa isa ka tuig sang BSKE. Ginpahayag man sang COMELEC nga tubtub nga wala sang layi nga mapagwa bahin sa election postponement padayon ang pagpanghanda sang COMELEC sa BSKE. Sa number 9, masobra sa 108 million pesos ang educational assistance kina-release ng DSWD sa mga estudyante sa Region 6. Sa report sa DSWD Region 6, 108,249,000 pesos ang na-release nila sa September 17 sa 38,590 tanan ka mga estudyante sa rehiyon. Sa Negros Occidental, 11,096 ka mga estudyante, Pumalin Elementary, High School, Senior High School, kag college ang nakabaton. As of September 17, 31,257,000 pesos ang na-release nga pondo sa probinsya. Sa Western Visayas, ang Iloilo Province may pinakadako nga nabaton nga pondo nga 37,295,000 pesos nga nagbenepisyo naman sang 12,371 ka mga estudyante. Sa Sabado, Setyembre 24, ang katapusan nga releasing kung payout para sa educational assistance. Sa number 8, alkalde sang Bacolod ang magahinyo sa nga buli gikan sa iban nga national agency para sa dugang nga pondo sa back sheet. Limitado sa 15,000 pesos ang pondo nga natalana sa kada Bacolod Comprehensive Health Program card holder. Sa kasugtanan sa Bacolod City Government kag duha ka pribado nga ospital, ang pondo ang kuhaon halin sa PhilHealth kag iban pa nga National Government Health Care Assistance Grants. Ginsiling ni Mayor Albi Benitez nga magatalana man sang pondo ang syudad halin sa DSWD Assistance to Individuals in Crisis Program. Tuyo pa sang alkalde ang zero billing o kung wala na sang mangin balayran pa ang indigent patient. Suno kay City Administrator Boyet Maghari, ang alkalde magahinyo sang bulig halin sa iban pa nga government agency para sa dugang nga pondo sa backship kag mapasiguro nga wala na sang panaligban nga balayran ang mga Bacolod nun sa ila pagpa-ospital. Sa karon nagasugod naman sa kabarangayan ang e-consulta program nga kabahin sang preventive aspect sang backsheet. Of course, may limit na ang funding ng City of Bacolod. Pero ang namin kay Mayor, wala man niya limit isa ang iyang mga friendships in the national level. Papisan-pisan na siya mampa-assistance from national ng government agencies, from may mga congressional funds pa niya magamit. So baka
maka-provide sufficiente man na kay si Mayor ang mo maging ang gusto ya nga syempre pangayo bulig man sa iban kundi na masarangan sa banwa. Sa number 7, most wanted sa Negros, inaligar nga ginabdak, kagintiro sa nagtingwa nga magpalagyo. Kinabulog karoon sa ospital ng 37 anyos kasi Jimmy Fermo matapos ini matiruan sang magpalagyo gikan sa mga ginaligar nag-abdak sa iya sa syudad sa Kabangkalan sa Domingo nga adlaw. Sunod sa kay Lieutenant Dennis Melgarejo, Deputy Chief sa Kabangkalan PNP, si Fermo nagakatulog lang sa balay sang iyang abyan sa Barangay Tampalon sa mag-abot ang 4 ka mga persono alas 3 ang kaagahon kaginaligar ginpusasan ini kaging kastigo. Nagtingwa kung tani ini nga magpalagyo gani gintiro siya sa paa. Ginpasakay siya sa multicab sunod sa pulis kag ginbilin sa Diversion Road sa Barangay Talubangi mga alas 6 na sang aga. Siya ang gidalaman ginayon sa ospital. Natukiban nga si Fermo ang top 5 most wanted sa Kabangkalan kag top 7 naman sa probinsya. Gani ginserbi man sa kapulisan ang warrant of arrest batok sa iya. Ginibalo pa karon sa PNP kung ano ang motibo sa pag-abdak sa biktima. This is Congressman Terdy Marañon greeting the Digicast Negros a happy anniversary. Thank you so much for delivering accurate information and heartwarming features through your multi-platform news outlet. May you continue on giving reliable news to our fellow Negrenses, the stories of development that would inspire and encourage them to help their fellows towards nation building. I salute all reporters and those working behind cameras who are still delivering the much-needed stories despite the threat of pandemic and rampant online misinformation. Padayon Digicast Negros sa inyo pagtinad, paagi sa paghayag sang kamatuoran. Kasama ninyo ako sa kayuhan sang katawhan. Sa number 6, suspect sa pagpatay sa media man sa Mabinay nagsungka. Nagsungka sa punong barangay sa Himukdungon, Mabinay, Negros Oriental ang suspect sa pagpatay sa anchorman sa isa ka radio station sa Mabinay nga si Renato Blanco. Ang suspect nga nag-surrender amo si Charles Amada kag iya man gin-surrender ang kutsilyo nga gin-usar sa pagpatay sa media man. Domingo sang magbisita si Blanco sa iya abyan nga utod sang suspect. Dito hinali lang nag-abot si Amada kag ginbuno si Blanco nga amo ang gintunaan sang iya kamatayon suno sa pulis. May kaakig ang suspect sa anchorman bangod iya ini nga pakamalaot ang pamilya ni Amada sa iya nga programa sa radyo. Kaso nga murder nga ipasaka sang PNP batok sa suspect. Sa number 5, punong barangay sa Barangay Trinidad sa Giulgan City, nagpanginwala kami natabo nga pagpatay sa isa ka pulis sa ilang lugar. Sa statement ni punong barangay Luciana Montesino, iya ginapanginwala nga may ginpatay ang NPA nga pulis sa ilang barangay. Hindi kasunod man sang statement gikan sa NPA nga may napatay sila nga pulis sa among lugar. Damlag pa, gitawag sa Philippine Army nga nagapalaptas ang fake news ang NPA bangod sang among pahayag. Ginahaylo naman sa punong barangay ang mga katapos sang NPA o kung sang rebeldeng hublag nga magbalik na lamang sa sabak sang gobyerno. Ako nagkundina sa panghitabo dili na unta mahitabo pag-usab diri sa akong barangay. Akong gihangyo ang akong mga kaigsuonan nga na diha ro nasalaag sa wala nga dalan nga sa pagbalik sa sabakan sa gobyerno. Sa number 4, away mag-asawa nagresulta sa kamatayon sang mister. Patay 57 anyos nga si Rolly Mahinay bangod sang away nila sang iyang nga misis sang Domingo sang gabi sa Barangay Zone 10 sa Talisay City. Sunod sa investigador nga si Corporal Aljon Bautista, nagpauli nga nakainom sang amo nga gabi ang mister kag nagmaoy gani sila ang nag-away sa iya asawa.
Iya ginbuyutan ang ulo sang 87 anyos nga misis suno sa pulis gani sila ang natumba sang pagkatumba didto na nabunggo sa corner sang dingding ang ulo ni Mahinay. Siya ang nalipong suno sa pulis pero pensar sang misis nga bangod lang ini sang kahulugbon sang mister. Pagkadason nga adlaw na tukiban nga patay na ang iya nga bana. Wala naman nagpasakas ang kaso ang mga anak sang biktima bangod sila ang kumbinsido man nga hindi hungod sang iloy ang natabo kag sila ang nagsiling man nga naga-suprer sang nervous breakdown ang ila nga iloy. Sa number 3, tungod sang sala nga meter reading sang National Grid Corporation of the Philippines kung NGCP, magapatuman sang saka sa balayran sa kuryente ang Sineco. Gani ang 15 pesos nga 47 centimos per kilowatt hour nga residential rate mangin 15 pesos and 69 centavos na o kung may dugang nga 22 centimos nga saka sa balayran sa kuryente. Sunod kay Engineer Norman Pulientes, Corporate Planning Manager sa Sineco, ang power rate increase ang epekto naman sa increase sa generation, transmission kag systems loss charges pag nagapabilin nga wala sang dugang nga saka sa distribution charges. Sa record ng Sineco, halos double ang ginsaka sa balayran sa kuryente humalin sa Enero. Sa pagdubo naman sa presyo sa produkto petrolyo, ginapabot ni Pulientes nga amat-amat man nga mga stabilize ang presyo sa balayran sa kuryente sa badason nga binulan. Nag-trigger siya sang inaccuracy sa meter reading sa parts ng GCP. So consequently ang natabo sa WSM nag-compute sila according man sa input data sa GCP sa ila. Ayan sir, wala na siya wala na siya do ripple effect ba with regards sila calculations ng GCP. Normally ang ilang standard is 6 months ang may review sila every 6 months. So whatever accuracy or adjustments i-apply na which ang munisipyo nakabatog kami sa adjustment. Sa number 2, mga commercial establishments nga malapit sa eskwelahan na Public Plaza kag Bacolod Government Center ang nalakip sa bantayan sa Bacolod Anti-Smoking Task Force. Sa Nobyembre na ang full implementation sang face-to-face classes. Gani tuyo sang katapos sa Bacolod Anti-Smoking Task Force nga suguran sa madason nga semana ang inspection kag education campaign angon sa hugot nga pagpatuman sang smoking ban sa mga pampubliko nga lugar. Suno kay Jonald Pamposa, Action Officer sang BASTF, tagaan nila sang atensyon ang iligal nga pagbaligya sang sigarilyo sa mga menor de edad amo nga magalibot man sila sa mga baligyaan nga malapit sa eskwelahan. Sanig sa City Ordinance No. 641, pagamultahan hindi lang ang mga nagapanigarilyo sa mga hindi designated areas for smoking, kundi pati man ang mga tagdumalahan sa commercial establishment nga naga-tolerate sa mga customer nga manigarilyo sa hindi designated areas. Magluwas ang kooperasyon sa publiko, ginahaylo man sa task force ang katapos ang transport sector nga hugot man nga ipatuman ang pagdumili sa pagpanigarilyo sa mga pampubliko nga salakyan. May mga nakita gid ko nga nagabiyahe, naga-drive pero nagasigarilyo. May aga gina, hasta subong may aga pa. Siguro medyo ma-challenge kami magdakop o kung maglagas. Pero sa amon ginatan-aw ni for this coming few weeks this coming weeks full swing kami sa pag-operate. Mga amon di ginatulok kiding una naman isang public plaza ang Central Market. Do dira gid kami ma-focus sir kay kung tanawon mo dira gid yang large crowd nato kagti siguro mamat-amat kami libot sa mga eskwelahan. Kag sa numero 1 sa mga balita, subong adlaw. Department of Health na pagwa na sa advisory angot sa precautionary measures para sa gastroenteritis. Angon sa nagasaka ang kaso sa gastroenteritis sa rehiyon, ang Department of Health Western Visayas Center for Health Development sa karon na nagapatigayon sa environmental surveillance sa mga affected areas. Dito kibanson sa DOH
nga mga kaso sa kalabanan nagikan sa paggamit sa mga contaminated nga tubig gikan sa shallow wells. Ang abiso nagalakip sa pagpabukal sa ginagamit nga tubig kasubong man ang pagdisinfect sa mga container nga ginagamit sa tagsa ka mga puluyan. Sinilamang nag-report sa cholera case sa Bacolod City. Sunod sa kay Provincial Health Officer Dr. Ernel Tumimbang, wala sang kaso sa cholera nga na-report sa Negros Occidental. Pero may mga kaso sa waterborne diseases, damlag pa nga na-report gikan sa Sipalay City. Sunod sa kay Provincial Administrator Fernando Diaz. Sunod sa kay Tumimbang, may mga reported diarrhea cases pero hindi man tanan ang tuga sang bacteria. Batang sa aton niya ang advisory is intended purely for prevention and advocacy on what to do during isang abuling time kung may mga cases of gastroenteritis in general. But as of this time, we cannot say yet, Doc, nga we have ang Negros Occidental. May mga cases of diarrhea. No? Hindi man ang diarrhea is purely bacterial. No? There might be cases of indigestion. Sa good vibes sa mga nagapangita sa lalagawan, may mga sandbar sa northern nga bahin sang Negros. Maga sandbar hopping kita, kaupod si Romeo Subaldo. Sa mga hilig mag-island hopping, may pila kami ka mga sandbar nga i-suggest sa inyo. Una kita sa Escalante City. Nakapapaliswihan o kung pamaawan sandbar na balaka mo. Powdery white ang balas diri. Nagadulog diri ang mga floating cottages nga ginarentahan for the day. Pwede makapanaog ang mag-strolling o kung mag-swimming. Moving up north sa Banwa naman sa Calatrava, may ginatawag sila nga Campo Labo Sandbar. Napudpud ng mga corals ang balas diri. Ang sandbar ang nagaserbi man nga palangwayon sa mga mangingisda kag nagatubang sa San Carlos City. Sa Sagay City naman, magtatawag sila ng Panel Reef. May watchtower diri ang bantay dagat para mapangapinan ang 32,000 hectares nga marine reserves ng Sagay City. Kung mag-high tide, nagakadula man ang sandbar. Tag, ang sano ang ulihin nyo ba lang akadto sa Carbon Reef? Amo na sini karon ang itsura niya. Bago na ang watchtower, kag may banyo. Amo sini ang itsura sa sandbar gikan sa ibabaw. Blue-blue ang tubig, kag amo sini ang balas. Bangod sandbar, mainit. Wala labot ka makapiknik sa mga cottages, karon pwede na mag-snorkeling. Mo na kinahanglan pa magpalayo. Sa mga sandbar, hindi man magpaulihi ang isla sang Negros. Pag ka namin, kasi Northern Negros, gali kadamo ka saan pwede makatuan ng mga sandbar na pilihan. Tupad-tupad na sila. Do wala gid ko gani mingka balo nga tululupan da ang Northern Negros man sagay di ba no? So amo nang nakatuan ko lang man. Sige, kag meron sila sa Escalante, sa Calatrava, kag syempre San Carlos pwede lang wala patang kanto si Paway. Island naman niya. So kada mo sa ibabuga ng Negros. Damo pag gali kalatuan gani. Kag dapat ang bisitahon. Kagabi itong mga balita sa Negros subunga adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Kung dapat balanse kay eksakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosanon. Ako si Barbara Mijares. Tugtog sa buwas, ako naman si Romeo Subado, mayong hapon.